Nagkanselar sang in-person classes ang 4,057 o kontanan nga mga pampubliko nga eskwelahan sa Western Visayas. Initungod sa malaing nga tiyempo kag madamo ang apektado sang pagbaha kag pagulan nga lunsay ginpaidalom sa Tropical Cyclone Wind Signal o TCWS sang Pag-asa. Base sa data sang Department of Education o DepEd Region 6, gidabugosan ini isang 1.7 milyon tanan ka mga estudyante nga nag-shift sa Alternative Delivery Mode o ADM. Sandig sa nasambit nga talatapan, padayon ng ilang monitoring kag prioridad ng safety sa mga estudyante, lakip na DepEd personnel sa Western Visayas. Sa karon padayon nga nagapanugyan ang Office of the Civil Defense nga mag-aligmata sa nagatabo sa palibot. Kaga padayon nga may updated sa mga weather forecast asang Pag-asa kag iban pa nga mga concerned agencies. Sinisi ka K5, Kimon Tanyo Kaluyo para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko, kagaringawan sa Iloilo. K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.